Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Wala na lutsan, inipahayag ni Neg Occidental Governor Eugenio Lacson angot sa mga traveler gikan sa South Africa nga nag-abot sa Negros Occidental. Samtang may 7 pagid nga gikan man sa South Africa nga natala na mag-abot sa probinsya. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, nakabaton sila sang abiso gikan sa Bureau of Quarantine nga may 7 ka mga nag-inabot gikan sa South Africa nga ang destinasyon Negros Occidental. Sa karon ini sila ang ginamonitor sa BOQ sa National Capital Region. Hindi pa mapatod kung ini sila mga returning overseas Filipinos, OFW o kung mga dumuluong suno sa kay Diaz. Ang BOQ ang naghatag sa clearance sa sininga mga traveler kung pwede na sila makabiyahe padulong sa ilang mga destinasyon kasunod sa compliance nila sa quarantine kang iban pa nga health protocols. Samtang ang damlag pa 4 ka mga gikan sa South Africa nga yara na sa probinsya ang natala na nga magpaidalom sa swab test kag buwas ka adlaw ginapaabot ang test result. 3 sa 4 mga expatriate kag consultants ang isa ka kumbuyahan, ang isa naman returning overseas Filipino. Sila naka-home quarantine sa tagsa ka mga LGU sunod sa kay Diaz nga naka-lockdown. Ang mga expatriate ang wala ginbaton sa hotel sa Bacolod para kuntani i-quarantine base sa abiso sang City Health Office. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor Jr., ang OIC sang City Health Office sa Bacolod, ginabisuhan sila sang facility quarantine agud malikawan ang risgo sa paglaptas ng infection in kaso nga magpositibo sila sa virus. Baka bigman nga discriminating ini sunod sa kay Diaz. Yara na sa kumbuyahan ang desisyon bahin diri. We were not nalutsan. You must remember they came from South Africa. Right. They have to enter Manila first before us. And they were accepted by the Bureau of Quarantine because last week green country pang South Africa. When they applied for an S-Pass for the province naman, their address is already Makati. Okay? But then again, when they applied, that was again last week, South Africa was still green country. It was only over the weekend, last Saturday, that we became concerned. I think there are about 7 more ang halin sa South Africa. Ari na di. YD. Ang 4 lang gid yang nag-abot diri. So we just hope na wala ni sila may ginadala nga virus nga Omicron, and we hope that we are still safe, no. Pero ara siya sa list of arrivals from South Africa nga ara subong gina-monitor sa Bureau of Quarantine sa NCR. Mga ano na sila are returning? Hindi ko kabalo sang iban kay, but I have the list here, no. Basta ginabantayan natin sila.